Proud kag malipayon si Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon matapos nga nakit-an ang gintukod nga 4 ka panalgan nga Building 1 sa College of Law sang West Visayas State University. Ginpakigbahin niya ini kadungan sang inaugurasyon sang amo nga proyekto kahapon nga ginpangunahan anday President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag First Lady Luisa Araneta Marcos. Magluwas sa mag-asawa nga Marcos kag kaya Secretary Dizon yaraman sa inaugurasyon ang University officials kag sanday Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kag Iloilo City Mayor Raisa Treñas. Nagpatigayon man sila sang inspeksyon sa mga pasilidad kaangay sang court, mini auditorium kag classrooms nga handa na nga gamiton sa mga law students. Magluwas sa 6 ka air-conditioned classrooms kag 2 ka courtrooms. Mayara man sang arbitration rooms, library, legal, clinic, conference rooms kag iban pa nga importante nga amenities. Ginsuguran ini nga proyekto sang Marso 5, 2024 kasunod sang inisyatibo sang First Lady nga profesor sa College of Law sa amo nga universidad. Sa interview sang Bombo Radio kay Secretary Dizon, ginpahayag sini nga nalipay gid siya sa kalidad sang building kag haluson siya gani nga makapati nga DPWH ang naghimo sini. Suno kay Dizon, ini nga klase sang infrastruktura ang dapat nga tukuron para sa mga Pilipino. Maikaduha pa nga building nga gina-target nga makumpleto sa pagtukod sa katapusan sang tuig o kung sa temprano nga bahin sang 2027. Kada building suno sa Tiglikom ang nagabalora sang 400 million pesos apang mas nakakinot sila rason nga mas manubo sa 800 million pesos ang ilang nga nagasto. Matandaan nga sang 2020 sang na-establish ang West Visayas State University College of Law. Ini ang labing una nga kag-isahanon nga State University sa Western Visayas nga nagatanyag sang libre nga legal education. Ang importante dito, may realize ng lahat na ganito yung klase ng infrastructure o ng mga facilities na Filipinos deserve. Hindi na yung substandard, hindi na yung pangit, yung sira-sira. Bago pa lang, sira na. Diba? I mean, people, especially our students here in WABSU and everywhere, deserve facilities like this na maganda. And magagawa lang talaga ito pagka sigurado na yung pera natin hindi ninanakaw. Kasi pag ninakaw, wala ka magagawa. Talaga magiging substandard yan. So pagka maayos ang paggagawa, then people will get what they deserve.